kautoran, mayong adlaw sa inyong tanan. Kag siningitiyon, nagapadayon kita sa pagpasalamat sa Ginoo tungod kay ginhatagan pa niya kita sa panahon din kita makapadayon sa pagpabalandong sang iya mga pulong. Kag ang iyang mga pulong nga aton pagapamalandongan subong makita ini sa Salmo 86 versikulo 15. Isa lang ka verse kagakon ini pagabasahon sa hiligaynon nga Bible nga nagasiling, apang ikaw o Ginoo maluluyon kag mahigugmaon nga Dios, hindi madali mangakig, malulo kag matutom sa gihapon. Ini amo ang pulong sang Ginoo. Pero sa wala pa na akon ini matandog nga mga dinalan nga akon ginbasa bag-ulang, tugutoy akanay ako ninyo sa pagpahambal sa mga eksperyensya naton sa aton pagpangabuhi sini nga kalibutan. Agod nga mabatyagan naton nga ang Dios naton maayo nga sahi sang Dios. Kagamo ini ang title nga aton paghambalan subong, ang Ginoo maayo. Paano kita makasiling ang Dios maayo gid sa aton? Sa aton eksperyensya sa pagpangabuhi sa sini nga dota amo ini, nga ang Dios nagatatap sa aton, ginahatag niya sang libre ang tanan nga mga bagay agod nga kita mabuhi. Kung sa bagay, may mga kabudlayan kita sa aton pagpangabuhi diri, may ginabayran kita sa aton kuryente adlaw-adlaw, nagabayad kita sa kuryente sa aton nga aircon, electric fan, kag nagabayad kita sang tubig. So tama kadamo sa aton balayran, samtang nagapangabuhi kita diri sa dota, ilabi na gid kon ikaw nag-i-start diri sa syudad. Halos tanan nga hulag naton, ginabayran naton, ginabakal naton. Pero ang Dios siya tama gid kaayo sa aton. Ang tanan nga mga bagay agud nga mabuhi kita, libre ka ginahatag sa Ginoo. Sugod kita sa ginasiling naton nga silak sang adlaw. Ang silak sang adlaw ginahatag inaiya sang Dios libre, way kita bayad sang silak sang adlaw. Ang aton niya mga fluorescent nga nagatabid sa kuryente ginabayran naton. Ang silak sa mga bituon wala man ina bayad, libre. Kung sukton kita sang Dios sang silak sang adlaw 1 peso, kag sa silak sang bituon 25 centavos, kag ang silak sang bulan 50 centavos, hindi naton ina makaya nga bayran tungod kay sa bituon na lang nga daan, wala na gani kita kay balokon ano sina kadamo. Kag ang Dios nga maayo, iya ina ginapasilak sa aton adlaw gabi, kag libre na wala kita ginapabayad sang Dios. Bisan pa ang hangin nga nagadupoy-dupoy sa aton mga kalawasan, agod nga hindi kita magkalapatay kay kun ang untaton sang Dios ang hangin, wala sing tao nga mabuhi sini nga kalibutan. Inang tanan libre, kag masiling naton nga ang Dios naton maayo gid nga Dios, kag ginaatipan niya kita, kag ginahatag niya ang tanan naton nga kinahanglanon, kag wala na niya kita ginapabayad. Dugang pa sini sa Salmo 86 versikulo 15, makita pagid naton ang Dios naton tama gid kaayo, kay nagsiling siya, ang Ginoo maluluyon, may gugmaon, hindi madali magpangakig, malulo siya, matutom sa gihapon.
Ini amo ang isa-isaho naton sa siningat tayon. Nagasiling siya di, nga ang aton Ginoo, maluluyon siya ang Dios nga puno sang kaluoy. Kagamo na ang ginsiling di sa Episo 2:4. Siling niya, bugana kaayo ang kaluoy sang Dios. Bugana kaayo ang kaluoy sang Dios. Bugana gani katulad sang tubi nga wala naghubas. Ara adlaw-adlaw bugana. So ang ginasiling sa Bible na nungod sa aton Dios amo nga ang aton Dios bugana sa kaluoy. Maluluyon siya. So ang Dios naton maayo nga klase sang Dios kay siya nagakaluoy sa aton. Ano pagid ang ginsiling diri sa Salmo 86 versikulo 15? Nagasiling siya di nga ang Dios mahigugmaon. Nagahigugma siya sa aton sing labi. Kag nagasiling diri sa 1 John 4:8 siling niya, ang Diyos gugma. Ang Diyos gugma. Pero ang pagigugma iya sang Diyos sa aton, lain ka sa aton tawhanon nga pagigugma. Kaya ang pagigugma iya sang Diyos, nagasiling siya, nga ang iyang pagigugma, wala sing katapusan. Kita iya nga mga tao, kung kaisa may kaluyahon kita. Kung kaisa may higugma kita sa aton panimalay, kung kaisa wala kita nagahigugma sa ila. Kabangdanan nga may mga ginikanan, nga ginaabandon, ginabiyaan nila ang ilang kabataan, ginabili na lang sa iban nga mga tao, sa lola o kon sa orphanage. Pero ang Diyos iya, nagasiling nga ang iya paghigugma sa aton, wala gid sing katapusan, wala nagauntat. Kaya ang Diyos gugma, kag ang iya paghigugma, wala sing katapusan. Kagamo man na diri ang ginhambal sa Lamentation Kapitulo 3, 22 kag 23. Ang pulong diri nagasiling, ang gugma kag kaluoy sang Ginoo sa gihapon nagapadayon, kag ini bag-o adlaw-adlaw. Ang Isaiah ka verse ibabaw nagasiling nga ang paghigugma sang Dios wala sing katapusan. Sa Lamentation nagasiling ang paghigugma sang Dios nagapadayon, kag ini nga paghigugma labas bag-o adlaw-adlaw, wala nagakapanos. Kada adlaw bag-o ang iyang paghigugma sa aton, wala sing katapusan. Kag ini nga paghigugma siling sa Biblia nagapadayon. Ang ikatatlo nga masiling naton nga ang Dios maayo gid sa aton, kay ginsiling diri nga ini nga Dios hindi madali magpangakig. Maayo siya, kay hindi siya kagwala siya nagapangakig sa aton sing labi. Hindi siya madali magpangakig. Pero sa baylo sini, ang Bible nagatudlo sing dugang sa aton, nga ini nga Dios madali siya iya magpatawad sa aton. Hindi siya madali magpangakig, pero ini nga Dios madali magpatawad sang aton mga nahimo nga mga kalapasan, kasalanan sa sini nga kalibutan. Kagamo ini ang ginhambal sa 1 John 1:9 nga nagasiling, kung ituad naton ang aton mga sala, kung hinulsulan naton ang aton mga sala, ang Dios matutom sa pagpatawad sang tanan naton nga mga kalapasan nga nahimo dira sa iyang atubangan.
So ang Diyos hindi dali magpangakig, pero madali siya magpatawad sang aton mga sala kung kita nga mga tao maghinulsol sang aton mga kalapasan dira sa iyang atubangan. Kagamo man ini ang ginsiling sa Jeremiah, sa dugang sini, sa Jeremiah 31:34 nagasiling, nga ang Dios nagapatawad sa aton mga sala, kag indi na niya pagdumdumon, kundi kalimtan niya ang aton mga sala nga aton ginhinulsulan. Hindi ko na pagdumdumon ang inyo mga sala, siling sang Dios, kag kalimtan na niya ini. Kita yang mga tao daw hindi halos kita malipat sang sala sang iban nga tao nga nahimo batok sa aton, pero ang Dios ay nagasiling nga iya kitang patawaron sang aton mga sala, kag hindi niya gid pagdumdumon, kundi nga kalimtan niya ang tanan nga mga sala nga aton nahimo sa iyang atubangan. Ang problema naton kung kaysa amo sini, nagarason kita nga ti ko ng Dios nagapatawad sang aton mga sala, siling naton ti mahimo ako sala subong, hinulsulan ko buwas, patawaron ako sa Ginoo, then mahimo naman ako liwat, patawaron naman ako sa Ginoo. Kung amo niya ang aton attitude, mga utod, katulad lang nga ginainto naton ang aton kaugalingon. Wala naton ginatunto ang Dios, kundi nga ginatunto lamang naton ang aton kagalingon. Nga kay man ang Dios iya nakahibalo kung anong plano mo, sa ginaplano pa lang nimo nga mo nang himuon mo, nabal-an na inaiya nga daan sang Dios. Pero ang ginatudlo sang bug-os nga kasulatan amo ini. Siling niya ti amo na yung pamangkot ni San Pablo, magapadayon bala kita sa pagpakasala, tungod kay ang bugana man ang kaluoy sang Dios, kag nagapatawad siya sa aton. Ang sabat ni San Pablo amo ini, hindi bagay nga magpadayon kita sa paghimo sang sala, kag singgano naton anyway ang Dios kapatawad man. Hindi, kay siling ni San Pablo, patay na kita sa paghimo sina nga sala, kay man ginpatawad na kita, kag ang Dios yari sa aton balaan nga espiritu nga puyo sa sulod sang aton mga kabuhi busa, siling niya, hindi na kita magpadayon sa paghimo sang sala, kay ginpatawad man kita sang Ginoo. May isa kasugilanon, kag ini makita gid naton sa John chapter 5. May isa ka lugar dito sa Jerusalem nga ginatawag nga Bitsata, ina linaw, tama kadako ng linaw o kon punong, kag may nagamilagro sina nga linaw o kon punong. May tion nga ang anghel sang Dios magapanaog, kag kutaon niya ang tubi, kag kung sino ang una nga tao nga dalon dito kaguluman sa tubi, magaayo siya bisan ano nga klase sang balatian ang iyang ginapatyag. Kabangdanan nga sa sina nga punong o kun linaw, may madamo nga mga higda nga mga balatianon dito, mga lupog, mga bulag, kag nagabantay sila nga manaog ang anghel, kag mga kutaw sang tubi, kag ilang huluman dito ang ilang pasyente, kag tapos sina ayo dayon. May isa ka tao dito nga nagabalatian na sulod sa 30 o 38 katuig, 38 na katuig. Kag si Kristo nagkadto sa Jerusalem, nagkadto siya sa linaw sa Bitsata, kag nakita niya ang mga tao nga balatianon nga puwerte ka damo, kag nagdiretso si Kristo sa isa ka tao nga 38 na ang iyang pagbalatian. Nagpalapit si Kristo siya kag nagsiling, gusto ka mag-ayo?
Pero ang sabat sang tao, sir, wala sing nagabulig sa akon sa paghulom dito sa tubig kung ang anghel magakutaw na sa tubig. Si Kristo nagsiling siya, tindog, pasaana ang imo nga banig kag ulunan kag magpauli. So ang tao nag-ayo kag nagpuli. Sa sunod nga adlaw, naglagaw ini nga tao dito sa templo sa Jerusalem. Kag si Kristo sa sadto nga tion didto man sulod sa templo sa Jerusalem. Nagkita-anay sila. Pagkakita ni Kristo siya, ginsingganan siya ni Kristo. Ti karon ayo na ikaw. Wala ka na sing balatian. Kag may ginhambal si Kristo sa iya. Karon hindi ka na magpakasala liwat. Kung sa aton pa, ini nga tao, nagbalatian tungod sang madamo nga bisyo nga iya ginahimo sa iyang paghimo sang sinang nga bisyo, nagpakasala siya, ginwarningan siya ni Kristo nga hindi ka na magpakasala liwat kay basi nga malain pagid ang imo dangatan. So amo ini ang pahanomdoman sa aton. Kung ginpatawad na kita sang Dios katulad sadto nga tawo nga ginayo ang lagay ni Kristo sa aton para sa aton kaayuhan, hindi ka na magpakasala liwat kay basi malain ang dangatan sang imo kabuhi. Basi dito ka matupa sa prisuhan kung hindi ikaw maguntat sa paghimo sang pagpakasala sa imong kabuhi. Ang bisyo bayaan, ang mga malaot nga binuhatan biyaan. Ini amo ang reminders pagpahanomdon ni Jesus Christ sa aton. Ang Diyos nagapatawad, madali siya magpatawad, pero ang iyang plano amo nga kung gipatawad na kita sang aton mga sala, hindi na kita magpadayon sa paghimo sang amo gyapon nga bisyo, sang amo gyapon nga sala. Hindi ka na magpakasala liwat kay base malain pagid ang madangatan sang imo kabuhi. Hindi lamang ang Diyos maayo kay madali siya, hindi siya madali magpangakig, kundi ang Diyos maayo tungod kay ini nga Diyos malulo o kon mabuot siya nga Diyos. Hindi siya parehas sa mga katawhan nga mapintas siya ilang isig katao, pero ini nga Diyos siling niya malulo siya. Kagamo ini ang gisiling niya sa Mateo 11:29. Nagasiling siya, ako siling ni Kristo malulo kag mapainubuson sing tagipusoon. Si Kristo naghambal sa aton nga siya malulo kag mapainubuson sang kaugalingon. Maayo siya nga klase sang manuluwas, maayo siya nga klase sang Diyos, tungod kay ini nga Diyos malulo. Ang bug-os nga mga kamatuoran sa Mateo 11 nagasiling, kari kamo sa akon, kamo nga ginabudlayan, kag ginabugatan sang inyo mga sala, kay papahuwayon nakon kamo. Itakod sa akon ang akon gota. Itakod sa inyo ang akon gota, kay ako malulo sing tagipusoon, kag makapahuway kamo sang kabugat sang sala nga inyo ginapasan sa inyong mga baga adlaw-adlaw. Siya malulo, nagapatawad sang tanan naton nga kalapasan, kabangdanan nga nagapanawag siya. Kari kamo agod nga makapahuway kamo sang kabugat sang inyo sala, kay ako malulo sang tagipusoon, kag nagapatawad sang tanan nga kabugat sang sala nga inyo ginapasan adlaw-adlaw. So ang Diyos naton malulo, kag ini nga Diyos
masiling naton nga siya maayo nga klase sang Dios kag aton manuluwas. Kag ang katapusan diri nga amo kalima nagasiling nga ang Dios naton matutom. Faithful siya sa aton. Wala siya nagapatumbaya sa aton. Sandalagko naton nga problemas nga ginatubang adlaw-adlaw sa kalibutan, wala siya nagabiya sa aton. Kagamo ini ang ginhambal niya kay Joshua. Kag makita ini sa Joshua Kapitulo 1 halin sa 5. Ang 5 kag 8 nagasiling, ako magaupod sa imo. Saad ini sang Dios kay Joshua. Anong siling sang Dios? Ako magaupod sa imo bisan diin ikaw makadto. Promisa ini sang Dios kag siya matutom sa pagtuman sa iya ginasaad sa aton nga mga tao. Kagamo man ini ginhambal sa James chapter 1 verse 17 nga nagasiling, ang Dios wala nagabaylo o kon may landong sang pagbaylo. Ang Diyos iya wala nagliwat-liwat kung ginsaad niya ina nga siya magaupod sa aton sa tanan nga panahon. Himuon niya ina kay siya matutom. Faithful siya nga Diyos sa iyang mga katawhan. Amo gani ina nga sa Hebrew 13:8 nagasiling siya nga ang Diyos amo sang una, amo man subong kag sa palaaboton. He is the same yesterday, today, and forever. Wala siya nagakambyo. Matutom siya sa mga tao sang una, sa aton mga katigulangan. Matutom siya sa aton subong. Kag matutom man siya sa palaboton sa aton mga apo. Amo gani nga si Salmista David nagasiling. Siling niya, bata pa ako sang una, karon tigulang na ako, pero wala ako makakita nga ang Diyos nagpatumbaya sa anak sang tao nga matarong. Wala siya nagapatumbaya, wala siya nagabiya, nagaupod siya sa aton sa bisan anong kahimtang sang aton kabuhi. Kay man ini nga Diyos, matutom siya sa iyang mga katawhan. Karon sa dugang sini sa Salmista 23 sa Psalm 23 verse 6 nagahatag ini sang dugang nga pamatuod sa aton kung daw ano kaayo ang Dios sa aton nga wala siya nagapatubaya. Siya nagasiling sa pagkamatuod ang imo kaayo kagugma mangin akon samtang nga nagkakabuhi pa ako kag ang imo balay mangin akon puloy-an sa wala sing katapusan. Sa malipot nga paghambal ang gisiling sa Psalm 23 verse 6 amo ini nga ang kaayo sang Dios ang iyang paghigugma nagasunod sa aton samtang nga nagapangabuhi kita sa sini nga dota tubtob nga magaabot kita sa sinang langit nga iya ginaaman sa aton. Ang Dios maayo, ang Dios matutom, nagapadayon ang iyang paghigugma sa aton samtang nagapangabuhi pa kita tubtob nga kaabot kita sa sinang langit. Ang puloy ang naging aman sa Diyos sa iyang mga katawan sa wala sing katapusan. Dito kita magaabot sa sinang duog nga iyan ang gindaan nga ginaman para sa aton nga kita magapakig-upod sa iya sa wala gid sing katapusan. So tungod kay nabalaan naton nga ang Diyos maayo matutom siya, maayo siya nga Diyos, ano ang aton buhaton? Ang dapat naton himuon amo ini nga balusan man naton ang Diyos
sang aton nga paghigugma sa iya. Simbahon naton siya, kaghatagan naton siya sing pagpasidungog sa aton mga kabuhi. Mga utod, amo ini ginisiling sa Bible. Kita nga mga kaanakan sang Dios, dapat gid nga maghigugma sa iya sa bug-os naton nga hunahuna, sa bug-os naton nga tagipusoon, sa bug-os naton nga kusog, kag sa bug-os naton nga kalag. Amo ina ang dapat nga ibalos naton sa Dios nga una sa tanan, nahigugma sa aton kag nagatatap sa aton sing labi samtang nga nagapangabuhi kita sa sini nga kalibutan. Kag inang tanan mahimo lamang naton kon sa sini nga tion buksan naton ang aton mga kabuhi, tuuhan kag batonon naton si Kristo sulod sa aton mga kabuhi, kag alagaron naton siya karon kag bisan tubtob sa walay katapusan. Ini amo ang dapat naton nga buhaton bilang balos sang dako nga kaayo sang Dios sa aton mga kabuhi. Kabay nga ini nga mga pulong magpanghikot sa aton mga kabuhi, kag kabay nga ang kalinong pagidait nga nagalin sa Dios magapadayon karon kag bisan tubtob sa walay katapusan.